Yan, welcome sa itong channel. In His Presence, There is Peace. Kagyari kita sa serye naton mga mensahe sang bugna, numero 5. Kag magatuto kita sa atong pagtuon sa bugna 4 nga ang atong tiguluhan ang preparasyon sang trono ni Kristo. Aton madumduman nga ang libro sang bugna isa ni siya ka libro nga nagahambal may tungod kay Hesukristo. So hindi ni siya isa ka sirado nga libro, kundi isa ka bukas. Ang word nga pahayag, ang word nga bugna, ang pagbukas. So madamo nga mga tao nagasiling nga sekreto, hindi maintindihan. Amo gani nga yari karon nagatuon kita sa mga may tungod sa kay Kristo. Daw sa ano ba lang nga ini nga mensahe suno sa atong pagtuon nga ari kita sa Laodiceanhon nga sitwasyon. Aton gintun-an nga ini nga mga mensahe sa bugna actually mensahe sa aton nga panahon kag ini magapakita actually kung sino si Kristo kag ang kaaway ni Kristo nga among Yawa among nagapaninguha sa balabag agud nga hindi naton matun-an kag maintindihan ini nga libro. Aton dumdumon sa bugna 1:1-3. Ang bugna ni Kristo nga ginhatag sang Dios sa iya sa pagpakita sa iya mga alagad nga mga butang sang mga butang nga kinahanglan mahanabo sa madali. Okay, but silingon aton gid nga panahon ini kag ginpadala niya sa kag ipakilala ini paagi sa anghel sa iya alagad nga si Juan, bersikulo 2. Nga nagsaksi sang pulong sang Dios kag sang pagpamatuod ni Hesukristo kag sang tanan nga mga butang nga iya nakita. Bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sang mga pulong sining tagna kag nagahupot sining mga butang nga nasulat diri kay malapit na ang tion. So therefore, antes magbalik si Jesus Christ, antes siya magpahayag sa aton diri sa kalibutan, madamo nga kinahanglan naton matun-an mintras ara pa sa aton ang tiyempo nga sa diin ara pa ang grasya sang Dios. So importante katama, hindi gid naton pwede nga sikwayon kay ginhambal mismo sa bugna nga bulahan ang nagabasa kag mga nagapamati kag mga pulong sini sa pulong sining sang tagna, no, kag nagahupot sining mga butang nga nasulat diri. So kabay pa nga aton hangpon ang bilog nga bugna kapitulo por kapitulo nga tanan nga ginhambal sang Dios para sa aton kinahanglan aton mainterpretar suno sa iya nga interpretasyon, hindi suno sa aton lamang nga wala man kita sang basihan. So aton ginapanigurado sa inyo nga may mga basihan tanan nga aton kag ang pinakabasihan ginaton sa tanan amo ang bugos nga libro sang bugna o bugos nga libro sa Biblia kay didira man nanggali naton makita ang mga sabat sini. Dugang pa sini wala nagliwas ang mga pagtuon naton halin sa tuod-tuod nga realidad na tabo sa aton kalibutan, but silingon sa aton kasaysayan, kag amo man ang aton makita sa kasaysayan sa kabuhi min mismo ni Kristo aton pagid madugangan aton kahibalo. Okay, kung aton lantawon sa bugna 1:3, si Jesus nagalakat sa tunga sa 7 ka kandilero nga bulawan. So ang kandilero nga 7 napahamtang na sa una sa balaan nga lugar sang sanktuaryo. Kag ining kalibutanon nga balaan nga lugar nagasimbolo lang ina kung anong gusto sang Dios ipaintindi sa aton kung ano ang sanktuaryo sang langit. So, balaan nga lugar, nakita na natin nga pagkayab ni Jesus sa langit, yara siya sa balaan nga lugar, kag dito gid siya kay ara ang 7 ka kandilero, which is aton na naintindihan nga amo ini mga iglesia niya, kag aton
hangpon nga sa diin may mga mensahe nga dapat lang naton tun-an. So, ang 7 ka iglesia kung aton balikon sang madali lang sa Epeso, ini nga panahon natabo sa ilang nga panahon sa Epeso gid. Pero ang kinabatasan sang original nga iglesia sa tapos si Kristo nagkayab sa langit, diri naton makita sa panahon sang 31 AD to 100 AD. Kag ini siya ining 100 AD diri nga panahon nga napatay man si Juan. Gintapos niya anay ang bugna kag napatay siya. Pero ini nga panahon aton makita nga ang kabuhi sa mga tawo is daw tutom sila sa pulong sa Dios pero wala na nila na-aplikar ang gugma ni Jesus. So aton makita sa ikaduha nga iglesia sa Smyrna sa aton natun-an, ini ang iya kinabatasan nga nakita during sa period sang Smyrna. Nakita nato sa time period sang the 100 ang original nga Smyrna, ang pamatasan niya makita naton no sa 100 to 323 AD. Kag diri dapit sa punta sini diri man nakonverter si Constantine. Kay balo kamo nga amo ning simbahan nga ginahingabot kay anti si Constantine nagabot, grabe ang pagpamatay sa mga Kristiyano. Ang mga pagano ang nagdominar sini nga mga panahon nga sa diin ilang ginahingabot ang mga Kristiyano. Kag nauntat ini kay si Constantine na himo siya nga Kristiyano. Pero aton dumdumon sini nga panahon, Kristiyano ang pangalan, politika lang tong tuyo niya, pero ang iyang pamatasan pagano lang gihapon. Diri naman sa Pergamo, samtang nagapadayon ang panahon, ato nakita nga ang Pergamos nga kinabatasan sa panahon ni Juan, may kinabatasan nga diri naton makita sa 323 to 538 AD. So amo ning panahon nga ang Roma ara sa kagamo niya, kag makita naton nga sa diin nag-abot ang panahon nga na gin-transition. That's why sa 538 AD nga sa diin katapusan sila nga panahon, dira gid nagsugod nga ginpapungko si Vigilius sa trono no bilang tagadumala sa politika. Ang papa sa unara pa na pagsugod gid may papa na sa iglesia, pero ang iya lang gid nga pagdumalahan, iya lang gid sang iglesia, wala na sang iban. Pero diri nagsugod no sa katapusan sini nga sa diin nagahom sa politika ang papa. So nadula ang mga emperador sila nga panahon, that's why nahimo na ang Roma nga papasiya sang Roma. Diri naman si Thyatira, sugpon sa ginahimo sang papasiya sang Roma, aton makita nga daw kadulom buot silingon nga sila nga panahon ang pulong sa Dios is nangin na wala na, hindi na amo ang naghari. Buot silingon nga ang Dios tani ang may otoridad sa paghatag sang mga instruction kag kun ginabasa, pero ang mga practices sa pag-ano nagakontra tanan sa pagtudlo sa Dios. Kag amo ning kabuhi nga sa diin ang mga tawo ginbawal gani ang Biblia. Ang mga tawo nagsugod sila sa reformasyon. So amo tong panahon ni Luther, ni Zwingli, ni panahon ni Calvin, ni ang ining mga reformers naton kun lang taon yan sa internet para may access naman kamo. So basta mahambal ka da reformers, silingon nga amo ni sila mga tawo nga nagprotesta kontra sang Roma, bangod nga nagsikwawi ang iya nga pagtudlo kontra sa gintudlo sa prinsipyo sa pulong sa Dios. Okay, pero diri nga panahon nga sa diin nagsugod ang reforma, nagprotesta, no? Diri man ang nagwa ang pangalan sang Protestantism, no? Pero pagprotesta, ang natabo is ang Biblia nabukas tuod, pero anong natabo? Sa panahon na patay ang mga naga-reform, wala gin padayon ining tanan nga pagtuon nila sa Biblia. Hindi pa bugos ang ila pagtuon, pero ara ng Reformation. Sa Sardis naman, kung sa panahon ni Juan, ang Sardis may iya nga kinabatasan, aton man makita ini sa
sa tuig 1517 to 1798. Kag diri natapos siya sa panahon nga ining period sang 1517 to 1798, labi na ang Pransya, no, kun lang taon sa kasaysayan, nagdeklarar diri ang Pransya nga wala sang Dios, wala sang ato ni matun-an later on, no, pero akon lang kamo ihatagan sang mga ehemplo nga aton nga maintindihan na kay kasaysayan ini. So wala sang Diyos nga panahon, so makita mo ang tanan nga nagauyat Biblia, tanan ng mga tao ginapang pugutan, pati ang hari nga si Louis, no, ginpatay siya tungod kapati siya sa Biblia. Pero nagarok na gid kag laway nang natabo sang Pransya nga sa ulihi na narealisar mismo sang kongreso nila nga hindi galimayo kung wala sang Diyos, no? So gintugot na, no, nauntat ini nga klase nga kadudulman, labi na ginasunog nila ang mga Biblia sa tunga panahon. Nauntat ini nga kadudulman sang gindakop sang Pransya man ang Papa sina nga panahon. Kay nag-ugyo na nalitan sila, pero gusto sang Pransya nga madominar man ang Europa. So ang natabo is gindakop nila si Pope Pius the Sixth, no? Kag ang nagdakop si General Berthier sining 1798. Kag nagsaktogid sang mga kinabatasan sining iglesia sang Sardis. Kag makadto kita sa Philadelphia sa panahon nga nadakpan ang Papa, kag makita nato mga Bible societies, no, naglapta ining Biblia sa bilong kapoy, nag-increase ang interest sa mga tao sa pagtuon sa Biblia. So kag madamo pa sang waay paginahangpan nga pagtuon, kag makita naton nga bisan tungod sini damo sang mga revivals may tungod sa Bible na tabo. Pero isa nga hindi maintindihan sa madamo nga tao, ining propesiya or ang tagna mismo sa panahon ni Daniel nga nag-ugyon mismo sang revelation or sa aton bugna nga sa diin yara gali ang sanktuaryo sa Diyos, nga importante ning sanktuaryo. Kay subo nga panahon ang saserdote amo si Hesukristo nga amo nagapatunga sa aton. So aton makita nga ginhambal niya nga ang sanktuaryo pagatinluan sa duta, kag matapos na ini, no, kon matapos na ini tinluan siya, okay, kay amo na nga panahon nga may ara pasunod naton matun-an, aton lang ni siya nga sundon later on. Pero ining sanktuaryo nga katapusan sa sang 2,300 days or years, ining 2,300 ka adlaw kun tuig, no, aton makita nga kon imo usuyon ining period of time nga makita na sa Daniel 8, no, kag sa Daniel 9, dira naton makita nga natuon ang 2,300 ka mga adlaw o kun tuig sa propesiya. Natuon siya sa tuig nga 1844. That's why ginbutang naton ang Philadelphia nga period ining 1798 to 1844. Anyway, kung aton matandaan ini, amo ning period nga nagsulod si Jesus. Ang Butsilingon nagsulod siya sa pinakabalaan nga lugar. Butsilingon sa tunga panahon sang ara pa siya sa mga mensahe pa lang iyang ginhatag, pero subo nga panahon nagpatunga na siya, no? So nahimo na siya ang sacerdote, nagsulod na kay nagsugod na ang paghukom. Ining paghukom nga antes siya magkari. Of course may final judgment kita kung magkari na si Jesus. Aton ng tawon kag natun-an naton sa nagligid nga topiko ang Laodicea, kag nagsugod ini sa panahon sa 1844 nga may ara grupo sa mga tawo nga naghatag sa mensahe nga mabalik na si Jesus. Halin sa isa man ka pari nga isa ka nga nakatuon nga naghatag man sang mensahe nga mabalik na si Jesus. Kag ini nga grupo sa mga tawo sa Amerika, nag-abot ang panahon nga sa diin mabalik man si Jesus ang mensahe. So tubtob subong ining gamay nga grupo sa mga tawo, nahimo siya sang dako nga mga kahublagan nga sa diin
hambal sa bilong nga kalibutan nga makari si Jesus, kag importante ang nagakaigo nato nga preparasyon. That's why ginhambal ni Jesus sini nga period sang Laodicea nga ini nga sahi sang iglesia is ara sa ilang kamaturan, pero ara man naman ang kinabatasan nga sa diin ginsabdong gid sila ni Kristo kag natun-an na naton ina. Okay, mga sequence of time ini. Kasaysayan ang aton ginhambal subong. Kung imo basahon ang libro sang Bugna, nagsugod gid na siya sa panahon nga si Jesus nagbiya sa mga disipulo. Aton tandaan ina, kag kasaysayan ina halin sila nga panahon tubtob sa aton panahon, tubtob sa ikaduha niya nga pagkari. Pero kung basahon mo naman ang kabugosan sa Biblia, kag kung ikaw may pagtuo sa pulong sa Dios, actually ang bugos nga kasaysayan sa Biblia sa konteksto sang kaluwasan kag sa aton pagkamatinumanon sa Ginoo, actually kasaysayan ang Biblia sang kalibutan. Diri mo makita ang pagtuga, halin sa pagtuga sa kalibutan, kag diri mo na makita paano ini siya hukman ang kalibutan. So wala ini sa history ang aton nga mga writers nga makahambal sini mga ginatawag pagtuga sa Ginoo, ara lang sini sa Biblia. Kag nga makasulat si Moises sang klaro bala sini nga mga pagtuon, bangod ginpakitaan siya sa Ginoo sang mga palananawon para nga iya masaysay man nga aton maintindihan sa ulihi nga amo gali kita nga kita nag-exister sa kalibutan. So ang mga iglesia sang Dios amo ni ang nagahupot sa pulong sang Dios kag indi sang tawo. Subot silingon napainining kalibutan ta sa mga nagahupot sa tanan nga pulong sa Dios kag mga tawo nga wala gahupot sa pulong sa Dios. Kaamo nang realidad. Pero diri makita naton ang deklarasyon natin sa mga tao sa Dios, hindi deklarasyon sang tawo, deklarasyon mismo sang pulong sa Dios. Hindi halin sa akon o kung kay sino. Deklarasyon ini sa pulong sa Dios kag ginhambal niya kung sinong nagahupot sa pulong sa Dios, no? Kag ginhambal sa bugna sa pagtuo ni Hesus, gasunod sa pagtuo ni Hesus, which is ginantos niya basta hindi lang malubag ang pulong sa Dios, then amo ni siya actually ang katawhan sa Dios nga sa den ginpadalhan niya sang madamo nga mensahe. Okay, kabay pa nga aton ini siya na tun-an ang nagligad naton nga leksyon. So ang pito ka iglesia sang Bugna, no, ato nagkalain-lain sang udayhon o kon pamatasan kag kinabatasan. Okay? So nagkalain-lain nga pagdayaw kag pagsabdong. Mga literal nga mga iglesia sa Asia Minor. Sina nga panahon sa pagsulat ni Juan actually, no? Tapos sila man sa simbolikal nagarepresentar sang moderno nga mga iglesia nga nagahalin sa nakalain-lain nga kinabatasan sa pamatasan o kun udayhon. So ato makita nga samtang nagapadayon ang panahon, nagkalain-lain ang kinabatasan sang iglesia kag sakto ang karakteristik nila sa unang nga iglesia nga literal. So ining iglesia ang ginmention is tungod kay tagna ini ginhatag sa Dios nga amo ni ang matabo nga dapat interpretahon ta kag mabal-araton nga sa aton gali ini nga panahon. Ang nagkalain-lain nga description sang promesa para sa nagdaog, no? Sa ila pamatasan. But silingon, hindi kita mahatagan sa kaluwasan nga nagapabiling sa aton nga tawhano nga pamatasan. Ang matabo sini is kung gintugyan naton nga ang Dios or si Jesucristo paagi sa balang espiritu, amo ang aton ipagahom sa aton kabuhi. Then bisan ano nga klase nga pamatasan nga ara sa imo, bisan isa ka kriminal, pwede gali ikaw baylohon sa Dios. Kag amuning paglaom kinhatag ni Jesus para sa aton. Okay, aton man nabasa sa Bugna 3:20. Yari karon nagatindog ako sa ganhaan kag nagapanuktok. Kon ang bisan sino nga tawo nagapamati sang akon tingog kag magbukas sang ganhaan, magsulod ako sa iya kag
panihapon ako, kaupod niya, kag siya kaupod nakon. Okay, so gin-promise ni Jesus Christ. Pero kun, in other words, may kondisyon, no? Kay pwede mo na hindi pa buksan ang pirtahan mo eh. Subong nga panahon si Jesus nagapanuktok sa atong kasing-kasing, sa atong tagipusoon. Pero kung hindi ta magbukas, hindi niya na pagpiliton, no? Pero ginhambal niya, nagatuktok ako. Kag kung andam bala ikaw magbaton sa akong pagsulod. Aton makita nga ang gintutok ni Jesus panihapon gid, no? Okay, makakaon gid. Because ginahatag niya nga ihemplo ina. Nga ining panihapon daw isa ni siya ka ehemplo nga sa diin mas malapitay kita sa isa kag isa. Okay? Daw amo gining nami nga basta panihapon na gani kag nagupdanay kamo, medyo intimate na siya kayo, no? Mahirop na siya, no? Bisan sa mga negosyo, daw nagaka-settle ang mga negosyo through sa ining mga pamahaw-pamahaw kag panihapon. Kag sa mga pagtuon nato ang mga pamilya, which is napungga na subong sa mga pandemic, no? Aton makita nga panihapon isa ka bagay nga malipayon nga panahon. Sa diin nagapalapit kita sa isa kag isa, kag amo ni nga ehemplo ang ginbutang ni Jesus. Okay, karon halin dito sa aton natun-an sa nagligad sa bugna 1 tubtob 3. Ginpaliso ang pananawon ni Juan sa bugna 4. So kung aton sugdan ang bugna 4, ginhambal diri nga amo ning lugar sa trono sa Dios. Sa bugna 1 o 4:1 nagsiling, sa tapos ini nagtulok ako kag giyari karon ang isa ka ganhaan na buksan sa langit, kag ang nahuna nga tingog nga ako nabatian subong nga daw budyong nga nagapakighambal sa akon nga nagsiling, saksi diri kag ipakita ko sa imo ang mga butang nga kinahanglan magakahalanabo sa ulihi. Saan bala ning ulihi? Sa pagkarin ni Jesus Christ. So kinahanglan nga aton gid tuod nga hangpon ini. Sa bugna kapitulo 4 bersikulo 2, nagasiling diri, kag sa gilayon sa espiritu ako, kag yari karon, may isa ka trono sa langit, kag may isa nga nagalingkod sa trono. Ano ang una nga butang nga nakita ni Juan sa langit nun nga trono? Of course, nakita niya una ang trono. Ikaduha, bangod nga ang trono ang pinakasentro nga bagay sa pananawon, manotisyar mo sa libro sa bugna kung pilagid kabisis ginhambal ni Juan ang ngalan sa Dios, pero wala niya ginhambal ini. Diri nga mga bersikulo, tanan nga yara sa kwarto sang trono, nga may kalabtanan sa trono, amo ang ginhambal ni Juan. So sa bilog nga kapitulo, wala niya ginhambal ang Dios. No, mga something nga naga-refer lang sa Dios, pero wala gid niya ginhambal ang Dios. Kung aton lang taon sa daan nga katipan, si Maikaya nga propeta sang daan nga katipan, sang trono nakakita sang trono sang Dios. Actually dugay na to. Kung imo basahon sa una nga hari, no? Dugay na gid 22:19. Aton makita, aton mabasa, kag siya nagsiling, busa pamatian mo ang pulong sang Ginoo. Nakita ko ang Ginoo nga nagalingkod sa iya nga trono, kag ang bugos nga kasoldadusan sang langit nga nagatindog sa iya tuo, kag sa iya wala. Kung aton lang tawo naman si Isaias nga isa man ka propeta, makita naton sa Isaias 6:1-3, sa tuig nga napatay si Haring Osias, nakita ko man ang Ginoo nga nagalingkod sa isa ka trono, mataas kag nabayaw, kag ang iya panong naghilob sa templo. Bersikulo 2, sa ibabaw sini nagtindog ang mga serapim, ang tagsa-tagsa may 6 kapakpak, sa duha gintabunan niya ang iya nawong, kag sa duha gintabunan niya
ang iya tiil, kag sa duha naglupad siya. Kag ang isa nagsinggit sa isa, kag nagsiling, balaan, balaan, balaan ang Ginoo sang mga kasoldaduan. Ang bugos nga duta na puno sa iya himaya. Okay, amo ning nakita ni Isaias. Nakita man ni Daniel, no, sa bersikulo sa kapitulo 7, bersikulo 9 kag 10, siling niya, nagtan-aw ako tubtob nga ang mga trono ginpanglumpag kag ang dumaan sa mga adlaw naglingkod, nga ang iya panapton maputi subong sang niebe, kag ang buhok niya sa iya ulo kaangay sa lunsay nga bulbol sang karnero. Ang iya trono kaangay sang nagadabadaba nga kalayo, kag iya mga aliling subong sa nagadabada nga kalayo. Ang ilig nga nagadabadaba nag-ilig kag nagwa gikan sa tubangan niya, 1,000 kag kalinibo nag-alagad siya, kag napulo kalibo kag kanapulo kalibo nagtindog sa tubangan niya. Ang paghukom ginpahamtang kag ang libro ginbuksan. Si Ezekiel, isa man ka propeta, kung basahon mo sa bersikulo 1 tubtob 10, iya na nakita ang ginlantaw ni Juan sa kapitulo 4, pareho lang kung ano ang nakita sang mga propeta sang mga panahon sa daan nga katepan. Amo nga siling sinangtanan nga mga palanawon may tungod sa trono sang Dios. Ang Dios nagpungko sa trono. Ano ang ginaindikar sang trono? Una, aton mabalan, gahom kag otoridad. Ang tawo nga nagapungko sa trono nagahatag sang kahulugan nga siya ang nagahari sa isa ka teritoryo. Ang trono sang Dios nagatindog para sa iya paghari nga otoridad kagahom sa bilog nga universo. Nga ang ginhatagan sang tutok ang trono. Kay mayara sang nagaako sang lain nga trono sa teritoryo mismo sang Dios. Aton makita nga sa Biblia may lain nga trono nga ginahambal kag ina amo ang trono ni Satanas. Kag ang trono ni Satanas naangot sa trono sang sapat sa bugna, aton matun-an sa ulihina. Ini naghambal sa aton nga ang Dios nagaako sang bugos nga otoridad sa bilog nga universo kag sa planeta nga kalibutan, apan may isa kanila lang nga nagarebildi kontra sa Dios kag nagapangsuhot sa iya nga otoridad. Amo nga ang pangpalananawon sa kapitulo 4 kag 5 tama ka importante nga ining duha ka kapitulo ni Juan nagasugod sa ikaduha nga mayor nga pagtunga sang libro sang bugna. Ang trono sang Dios sa langitnon nga lugar ginpalibutanan sang dako nga himaya. Apan mayara bala sang paagi nga aton mapakita sa kabug-osan ang himaya sa Dios? Sa 1 Timoteo 6:16 nagasiling nga amo lamang ang may pagka di mamalatyon nga nagapuyo sa kapawa nga walay tawo nga makapalapit, nga walay tawo nga nakakita o kung makakita sa iya ang kadungganan kagagamhanan nga walay katapusan. Amen. Sa bugna 4:3 sugpon kita nagsiling, kag siya nga nagalingkod kung tulokon kaangay sang isa ka haspe kag isa ka sardiyo nga bato, kag may isa ka balangaw sa palibot sang trono kung tulokon kaangay sang isa ka esmeralda. So makita mo kung ang kapawa nagasulod sa isa ka ginatawag naton prism, may nagagawa nga daw balangaw. Ang kolor sang balangaw maginuwa gid. So, diri gin mention ang tatlo ka bato kasubong sang haspe, sardiyos
kag emeralda sa una nga panahon, ginkabig nga ang nagarepresentar sang malahalon nga mga bato. Tanan sinang mga bato nga ginahambal sa Kapitulo 4 nga nagalarawan sang himaya sang Dios, ginpangsaysay sa mga malahalon nga mga bato nga ginbayo sa kay Lucifer. Ato natundaan nga si Lucifer tinugan ni siya nga anghel, kag ginbutangan siya sang posisyon, kag ginbayuan niya para man nga hatagan sang himaya, pero nagkontra siya sa Dios. Kung aton makita sa mga pinakataas nga saserdote nga sa ila dughan nabutang ining bililhon nga mga bato, kag ari amo nang ginatawag nila sa wala kag tuo ang Urim kag Thummim, kung magsugot ang Dios o kung hindi, nagasiga ina nga mga bato. Amo na natabo sang sanktuaryo kung basahon mo ang pulong sa Dios. Sa langit nun naton nga sanktuaryo nga si Jesus subong nga nagapatunga sa aton nga among pinakataas nato nga saserdote nga mabasa nato na sa Hebreo kag sa bugna, no? Amo man ang sitwasyon niya, kag amo na siya nagaehimplo lang na, ginhatag niya lang nga ehemplo atong kalibutanon nga sanktuaryo nga wala na subong, kag langit no nang aton nga sanktuaryo. Kung diretso ta sa bugna 4:5, kag gikan sa trono nagahalin ang mga kilat kag mga pagpanaguob kag mga tingog. Kag sa atubang sang trono may isa ka dagat nga katya kaang nga isang kristal. Okay, bugna 4:6. Sino ang mga nagapalibot sa trono? Ang Diyos mismo. Gin-mention ni Juan. Sa bugna 4:2 ginhambal siya kag sa gilayon sa espiritu ako, kag yari karon may isa ka trono sa langit kag may isa nga nagalingkod sa trono. Ang Diyos amo ang sentro sang langit nun nga pagsimba. Ang mga langit nun nga mga tinuga wala nagauntat sa pagsimba sa Diyos. Kung lantawon ta sa bugna 4:8, kag wala sila nagapahuway sa adlaw kag gabi nga nagasiling balaan Gidoong Dios nga makaako, nga amo anay kag amo karon kag amo sa palaabuton. Sa Isaiah 6:2 kag 3 nagasiling, sa ibabaw sini nga gatindog nga mga serapin, ang tagsa-tagsa may 6 kapakpak. Sa duha gintabunan niya ang iya nawong, sa duha gintabunan niya ang iya mga tiil, kag sa duha naglupad siya. Kag sa sina nagsinggit sa isa kag nagsiling balaan ang Ginoo, kag ang asang kasoldadusan ang bug-os nga duta na puno sa iya himaya. Kung basahon tang bugna 4:5, kay may 7 kasulo nga kalayo sang nagadabdab sa tubangan sang trono, kag amo na ang 7 ka espiritu. Si Juan nagatumod sa balang espiritu. Ginatawag niya siya nga 7 ka espiritu nga bangod nga ang libro sang Isaias 11 nga kapitulo naghambal siya mitungod sa Septuagint o kon Griego nga pagbanbad sang daan nga katipan, kag yara ang 7 ka pilo nga pagpabutsyag sang balang espiritu dira. Aton man madumduman nga yara ang 7 ka iglesia sang Asya, kag sa katapusan aton madumduman ang kada mensahe nga ginasilinga siya nga may dulongog, no? Magpamati siya sang ginasiling sing espiritu sa iglesia. Diba sa 7 ka iglesia, sa punta sa atong mga kapitulo, kada iglesia gid amo ni ang lengguwahe. Okay? Ang numero 7 amo ang numero sang pagkabugos. Amo nga kun yara ang 7 ka espiritu sang Dios, nagatumod siya sa pagkabugos sang obra sang balang espiritu sa mga iglesia. Ang Dios nga Amay ato didto, ang balang espiritu ato didto, pero ang ikaduha nga persona sa kauluhan sang Dios o kon sa Godhead wala dito sa bug-os nga kapitulo sang bugna 4. Okay? Wala si Jesus dito. Ara ang God the Father
arang gadas Holy Spirit pero wala ang gadasan. Aton matandaan sa bilog nga kapitulo sang bugna 4. Kag sa palibot sang trono, bugna 4:4, may 4 kag 2 ka pulo kalingkuran. Kag sa mga lingkuran nakita ko ang 4 kag 2 ka pulo nga katigulang nga nagalingkod, nga napanaptan sing mga panapton nga maputi kag sila may purong-purong nga bulawan sa ila mga ulo. Sino ining 24 katigulang? Sa palananawon may tungod sang trono sa daan nga katipan, wala sila nakit-an. Sino sila? Mga anghel ba sila? Mga tinuga ba sila sang nga nagarepresentar sa bilog nga universo? Makita mo lang sila sa bugna 4, 5, 7, 11 kag 19. Punto 1. Wala gid bisan diin sa Biblia, bisan pa sa libro sang bugna, nga ang anghel o kon ang langitnon nga mga tinuga gintawag halin pa sa una nga tigulang. Ini mga pananalambiton, eksklusibo lang nga ginagamit para sa tawo. Punto numero 2, ginpanaptan sila sang puti nga mga kunop. Ang puti nga mga kunop wala gid ginpromesa sa mga anghel kag iban nga langitnon nga tinuga. Puti nga kunop ang ginpanghatag sa mga nagdaog o kon madinalag-on nga katawhan. Sa bugna 3:5 aton madumduman, ang nagdaog amo man ang panaptan sing panapton nga puti. Kag indi ko pagpanason ang iya ngalan sa libro sang kabuhi apan ituad ko sa iya ngalan sa tubangan, ang iya ngalan sa tubangan sang ako namay kag sa tubangan sang iya mga anghel. Aton mabasa sa bugna 7:9, sa tapos sini nagtulok ako kag yari karon isa ka dakong kadam-an nga walay tawo nga makaisip gikan sa tanan nga mga pungsod kag mga kahimataan kag katawhan kag mga hambal, mga tilindog sa tubangan sang trono kag sa tubangan sa kordero nga napanaptan sing kunop nga maputi kag may mga paklang sa ila mga kamot. So, okay, ato na nga nabasa ang bugna 7, pero ari pa kita sa bugna 4. But silingon nga ginhatag ini sa mga tawo ang puti nga kunop. Punto numero 3, kag bulawan nga mga korona sa ila ulo. Ano nga sahi sang korona? Sa Griego nga korona o kon ang diadema o kon sa Griego ang korona o kon diadema, isa ka pulong kung sa diin nagahalin ang harianon nga korona. Ang Stephanos nga korona hindi isa ka harianon nga korona. Korona siya sang kadaugan. Korona siya nga ginhatag sa mga madinaugon sa paindis-indis sa Olympia. Kung basahon naton sa 2 Timoteo 4:8, kutob karon may natigana sa akon nga purong-purong sang pagkamatarong nga ihatag sa akon sang Ginoo nga matarong nga hukom. Sa sinang adlaw kag diin sa akon lamang kundi man sa tanan sa ila tanan nga nagahigugma sa iya pagpahayag. Sa bugna 2:10 kun aton madumduman, nagbabalik kita sang kapitulo. Pagpakatutom ka tubtob sa kamatayon, kag hatagan ko ikaw sing purong-purong sang kabuhi. Ina nga korona wala gin promesa sa anghel bangod wala sila kabalo kung paano mangin madinaogon sa sala. Ini nga korona wala ginhatag sa langitnon nga mga tinuga kag wala man ginhatag sa mga tawo sa awtoridad.
Ining tanan, ang kunop nga puti, ang panalambiton sang tigulang or mga tigulang, ang Stefanos o kon nagbadidaogon nga mga nagtag-iya sining korona, nagahatag sa aton sing ideya nga ining 24 katigulang mga tawhanon nga mga tinuga. Apan 24 kag hindi iban nga numero. So aton lang tawon nga ang 24 12 plus 12 amo nang iya nga equation. Ang numero 12 sa Apokalipsis dira sa libro sang bugna amo ang simbolo sang iglesia sang Dios. But silingon matawag ka na iglesia kung makatipon kamo sang isa ka 12, no? Makatipon kag pwede na kamo kahimo sang iglesia. Ang numero 12 sa daan nga katipan nagatumod sa 12 man ka tribo sang Israel nga mga katawhan sang Dios. Ang numero 12 sa bag-o nga katipan nagatumod sa iglesia sang Dios sa nga ginpundar sa 12 man ka apostoles. Sa bugna 21, ang bagong Jerusalem may 12 ka pundasyon ginhimo puro nga bulawan nga may bato nga nasulat ang 12 ka apostoles. Ang 12 kaganhaan sa bagong Jerusalem yara ang pangalan sang tribo sang Israel. Ang 24 katigulang nagasimbolo sa mga katawhan sang Dios halin sa daan nga katipan tubtob sa bag-o nga katipan, tubtob sa aton nga henerasyon nga amo ang espirituhanon nga Israel. Paano kita nangin espirituhanon nga Israel? Sa Galacia 3:29 nakasiling, kag kun kamo iya kay Kristo, niyan kaliwat kamo ni Abraham, kag manunubli suno sa saad. Wala na ang literal nga Israel. Sa una pa nga panahon, naglaplaag sila sang gindalasa sila sa mga taga-Assyria kag Babylonia. Kag mangkuton mo ang presente nga Israel, wala sila kabalokon sa diin sila nga tribo, sa 12 ka tribo. Ang 24, 12 ka pares, butsilingon, nagasimbolo nga amo ini ang mga saksi nga nagarepresentar sang nagkalain-lain nga kinabatasan kag pamatasan sang 12 ka mga anak ni Jacob nga naluwas bangod mandadaog sila. So, masiling kita anak kita ni Abraham, di ba? Anak kita ni Jacob, espirituhanon. So, ginrepresentar ang atong mga pamatasan. Kag pinakanubo nga numero ang duha ka saksi agod makahimo sang masaligan nga testimonya sa paghukom sa isa ka korte. Paano sila nakauna kadto dito sa langit? Amo nang dako nga pamangkot. Kung basahon naton sa Mateo 27:50 tubtob 53, si Jesus nagsinggit sa liwat sa matunog nga tingog, nabugtuan siya sang ginhawa. Kagyari karon ang kumbong sang templo napihak kutob sa ibabaw tubtob sa idalom, kag ang duta na nagtayog kag naglitik ang mga dakong bato. Subot silingon sa pagkalansang ni Jesus sa cross, no? Dito man nauntat ang sanktuaryo nga kalibutanon. Kag nagbukas ang mga lulubngan kag madamo nga naluwas sang mga santo nga nagkatulog na banhaw. Okay, sa pagkamatay ni Kristo, no? Okay, kag nagawa sa mga lulubngan sa tapos sang pagkabanhaw niya, kag nagsulod sa syudad nga balaan, in other words, sa Jerusalem, nagginadto dito sila, kag nagpakita sa madamo. But silangon, may ebidensya sila sa una nga nakita nila ini. Kung natin basahon sa Efeso 4:8, busa nagasiling siya, sang pagkayab ko sa hitaas, gindalan niya sing bihag ang kabihagan, kag naghatag sing mga dulot sa mga tawo.
So amo ini ang mga tawo nga ginbanhaw sang pagkamatay kag pagkabanhaw man ni Jesus. Sa langit magasugod ang espesyal nga sesyon nga ginatawag ta nga paghukom antes magbalik si Jesus. Inang 24 katigulang sa sina nga paghukom nagarepresentar sa katawhan sa kalibutan didto sa langit non nga korte. Si Jesus man makahangop sa mga problema naton dito sa langit non nga korte. Kag siya ang may eksperyensya sa tanan nga tentasyon nga aton man ginagyan. Siya ang aton tagapatunga kag siya ang aton hukom sa langit non nga duog. Ining 24 katigulang ginpakilala sa unang nga pagkation sa sini nga palananawon. Pero antes nagsugod ang paghukom, gindala sila sa langit non nga kwarto agod sa pagrepresentar sang katawhan nga nahulog sa sala. Bugna 4:6. Kag sa atubangan sang trono may isa ka dagat sang katya kaangay sang kristal. Kag sa tunga sang trono kag sa palibot sang trono may 4 ka sapat nga puno sang mga mata sa atubangan kag sa likod. Sa bugna 4:7, kag ang nahaunang sapat kaangay sa isa ka leon, kag ang ikaduhang sapat kaangay sa isa ka tinday nga baka, kag ang ikatatlong sapat ang nawong nga subong sang isa man ka tawo, kag ang ikaapat nga sapat kaangay sang isa ka agila nga nagalupad. Padayon kita, kag ang 4 ka sapat ang tagsa sa ila may 6 kapakpak sa palibot niya kag sila puno sang mga mata sa sulod. Kag wala sila nagapahuway sa adlaw kag gabi nga nagasiling balaan-balaan Ginoong Dios nga makaako nga amo anay kag amo karon kag amo man sa palaabuton. Kung aton basahan sa Hebreo 4:13, kag wala bisan ano nga tinuga nga indi hayag sa itululok niya, kundi ang tanan nga mga butang hublas kag napamuksan sa mata niya nga hatagan sing husay. So aton makita dito sa Ezekiel 10:20 kag Ezekiel 1:1-11, amo man nga senaryo sang trono sa Dios, amo lang na siya nga klase nga trono gihapon. Kabisado ang Israel sang simbolo sang 4 kabuhi nga tinuga, kay ang ginagamit nila nga hayahay o kun bandira kung sa diin sila nagabulig kaupod o kung diin sila nga bulig. In other words, isa ka bulig sila nga naupod. Ang santuaryo yara sa tunga kag ang ila kampo kag kada 3 ka tribo isa ka bulig. Ang una, aton makita ang tribo sang Huda sa sidlang nga parte, gindumalahan sang tribo ni Huda. Ang hayahay sang atubang niya nga 3 ka tribo, amo ang larawan sang leon. Ato naman makita sa bagatnan o konsur nga bahin, gindumalahan sang tribo ni Ruben. Kag upod sa 2 ka tribo sa likod, hayahay nga larawan niya isa ka tawo. Sa katundan nga bahin, ginadumalahan ni Ephraim, kag upod niya ang 2 ka tribo, kag sa atubang nila ang hayahay nga mayara sang larawan sang baka. Sa aminhan o kon sa norte, amo ang larawan sang agila sa hayahay, ginadumalahan sang tribo ni Dan, kag may 2 ka tribo sa likod niya. May dako sila nga importansya sa aton bangod inang 4 kabuhi nga mga tinuga nagahambal man sa may tungod sa kinabatasan ni Hesukristo. Ang leon sa tribo sa Huda, butsilingon si Jesus amo ang leon sa tribo sa Huda. Ang pagkatawo ni Jesus makita bilang isa kalarawan sa hayahay sa tribo ni Ruben.
Sa Pilipos 2:8 nagsiling, kag sang nakita sa bayhon subong sang isa ka tawo, nagpaubos siya sa iya kaugalingon, kag nangin matinumanon tubsod sa kamatayon, bisan ang kamatayon sa krus. Ang larawan sang baka sa tribo ni Ephraim nagrepresentar sang sakripisyo ni Kristo sa atong lugar. Ang larawan sa agila ini nagarepresentar sa pagkadako, pagka-Diyos ni Kristo. Ang 4 ka libro sa maayong balita nagapakita sa amuman sa Mateo, Marcos, Lucas kag buhat, no? Juan. Okay, amo na siya. Si Mateo nagahambal sa kay Hesus bilang isa ka hari. So, ang mga linya sang kaliwatan nga nakasulat sa Mateo mausoy sa aton pagbalik sa kay David, nagapakita nga siya ang hari. Amo na nga ginatawag siya ang leon sang Huda. Kung imo basahon ang Lucas, ang lista sa mga kaliwatan klaro gid nga mausoy sa pagbalik sa kay Adan nga nagarepresentar sa pagkatawhanon ni Hesus. Sa libro ni Juan, ini nagahambal nga si Hesus ang kordero sang Dios nga ginsakripisyo. Sa Marcos, nagasaysay sa pagkatawo ni Kristo. Mas madamo nga mga mirakulo ginsulat sa libro sang Marcos kay sa iban nga mga libro sa maayong balita. Amo ini ang mga rason sa mga kinabatasan ni Hesukristo sinang 4 ka buhi nga mga tinuga. Amo nga ang mga representante nagapalibot sa trono. Ang Diyos nga Amay nagapungko sa trono. Ang ara man ang balaang espiritu dito. Yara man ang dako nga katilingban sang langitnon nga tinuga nga nagtipon dito sa trono. Yara man ang 24 ka matigulang amo nagrepresentar sa mga tawo sa kalibutan, nagkalain-lain nga kinabatasan. Yara man ang 4 ka mga nagarepresentar sa mga anghel or ginatibo nga mga anghel didto sa kalangitan. Ano ang ila ginhimo? Sa Bugna 4:11, kag kon nagahatag sing himaya kag dungog kag pagpasalamat inang mga 4 sa iya nga nagalingkod sa trono, nga nagakabuhi sa gihapon sa kag sa walay katapusan. Bugna 4:10, ang 4 kag 2 ka pulo katigulang nagahapa sa tubang niya nga nagalingkod sa trono kag nagasimba sa iya nga nagakabuhi sa gihapon kag sa walay katapusan, kag nagapihak sa ila mga purong-purong sa tubangan sang trono nga nagasiling. Bugna 4:11, takos ka o Ginoo sa pagbaton sang himaya kag dungog kag gahom, kay nagtuga ka sang tanan nga mga butang, kag tungod sa imo kahamutan nangin amo ang kagintuga sila. Diin si Hesus nga amo ang ikaduha nga persona sang kabugusan sa Dios o kon sa Trinidad. Ara siya nga nagaandam nga magsulod. Ang kapitulo 4 amo ang nagapahamtang ang pagpahamtang sa trono para sa iya pagsulod kag sa paglingkod niya sa trono o kun sa pagpungko niya sa trono. Andam siya sa pagsulod sa kwarto sang trono sa kapitulo 5. No, ang tanan nga selebrasyon, ang tanan nga langitnon nga pagtililipon sa sulod sa kwarto sang trono, ginhimo ini bangod sa iya. Naghulat sila sa kay Hesus agod maabi-abi siya pagkatapos sa iya kamatayon sa krus, kag iya pagkabanhaw kag pagkahimayaon ang iya kadaugan. Bangod nga ginbaydan niya ang pangtubos sa tawo. Sa subong upod sa iya ginkuha una ang nga bunga sang iya sakripisyo
nga nagatubos. Ang 24 katigulang agod nga ila maselebrar ang iya kadaugan. Ang ara sila sa pagselebrar sining pinakadako nga okasyon. Kung ato mga dumduman, sang nakasala ang tawo, si Adan kag si Eva. Naghimo ang Diyos ang promesa nga sa diin iya ipadala ang maglapak sa ulo sining manog. Although kadton man tani ang iya nga tikod kag amo nang kamatayon niya sa cross. Nagpakamatay tuod si Jesus sa cross. Kag diri aton makita nga sa tapos sa pag-antos niya sa kamatayon, nabanhaw siya. Kag pagkabanhaw niya, nagkayab siya sa langit. Pagkakayab niya sa langit, dito nagdaog siya kag ginahimaya siya sa mga tinuga kag mga anghel sang Dios. Sa pagtapos, ang bugla 4 naghambal sa aton nga ang aton Dios nga nagtuga sa aton, siya lang ang takos agod pagasimbahon. Kung aton makita ining mga langit non nga tinuga, paano nila ginahimaya kag simba ang Dios? Aton man pamangkoton ang aton kaugalingon sining mga pamangkot. Sinogid kita nga mga katawhan. Sa Salmo 8:3-4 nagasiling, "Kon pamalandungan ko ang imo mga langit, ang binuhatan sa imo mga tudlo, ang bulan, ang kabituunan nga imo ginto patok, ano bala ang tawo nga ginapanumdon mo siya, kag ang anak sang tawo nga ginaduaw mo siya." Ginsigurado ni Jesus nga mahimo niya ang pamaagi nga kita maluwas. Nagdala siya sa mga tawo nga ginbanhaw niya. Mga tawo nga nagmadinaugon sa ila kaluyahon, sa ila kasalanan, sa ila kamatayon. Kag ang ila pagdaog paagi digid lang kay Kristo. Ginhimo sila nga saksi kag sila nagarepresentar man sa mga nagkalalain nga pamatasan naton. Daw sa ano bala kataas ang bili naton nga mga tawo sa tubangan sa Dios. Aton man natun-an nga takos ang Dios sa tanan nga pagsimba, paghimaya kag pagpasidungog kag wala na sing iban. Mga muyo kita. Amay namon nga yara sa langit. Amo na ang panang imo nga dako nga gugma nga kun indi tungod sini, ano na lang kabuhi namon. Takos ikaw o Diyos sa amon amon nga simbahon kag wala na sang iban pa. Maluya kami nga mga tawo kag nagakinahanglan kami sang imo tanan nga panahon. Buligi kami paagi sa imong balang Espiritu kag kami matadlong sa sala namon nga mga dalanon. Agod nga ang imo kabubuton amo ang masunod. Salamat sa pagsabat sa amon pangamuyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mag-subscribe kag mag-share sa aton mensahe subong adlaw. Salamat gid. Kag see you in the next video.